Mga kapuso, Iloilo City posible ipaidalom sa state of calamity kung magpadayon ng problema sa kakulang sa tubig tungod sa dry spell sunod sa LGU. Mapo sa water rationing, ginapatigay na subong para sa mga konsumidor nga wala sang supply sang tubig. Pumuluyo, ginapanugyanan sa LGU nga magkinaot sa ginakonsumo nga tubig. Garing balita ang gitukan ni Kim Salinas live hikan sa La Paz, Iloilo City. Kim, anong latest? Jert Adrian, ginalauman nga sa katapusan sa Abril subong nga tuig ang maka-eksperyensya ang syudad sang Iloilo sang drought gani naghimo na sang nagkakaigong atikang ang local government unit sa paggaganhagan sang epekto sang El Nino sa mga Ilonggo. Ginpahayag sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration nga yara na karon sa dry spell ang syudad sang Iloilo tubtob sa katapusan sang Marso. Sa assessment sang Pag-asa, below normal ang rainfall conditions sang syudad halin Setyembre 2023 tubtob Enero 31 subong nga tuig. Ginapananaw sang Pag-asa nga sa katapusan sang Abril maga-eksperyensya ang syudad sang drought o kunang tuman na kanubo sang average rainfall sa syudad. Hindi pa makabig nga kritikal ang supply sang tubig sa syudad bangod suno sa Iloilo City Disaster Risk and Management Office. May 71 million liters pa nga supply sang tubig kung ikumpara sa 65 million liters nga demand sang tubig sa Iloilo City. Apang may posibilidad nga magdeklarar sang state of calamity ang LGU kung magpanayon pa ang kakulang sang tubig. According sa assessment, until May pa initially. So we continue to monitor ang sitwasyon sa aton yung mga kabaranggayan. Sa subong, wala pa sa may nabaton ang CDRMO nga concerns gikan sa barangay. Pila sa mga konsiderasyon sa pagpaidalom sa syudad sa state of calamity kung 15% sang populasyon ang nahalitan, 30% sang palangabuhian ang naguba kag madamo pa. Kag ini ang hindi pa makita sang CDRMO subong. Bangod sa sitwasyon, nagahimo na sang mitigating efforts ng Iloilo City LGU agud mapahagan-hagan ang epekto sang tig-ilinit. Isa diri ang pagpatigayon sang water rationing sa mga water suppliers sa syudad sa mga konsumidor. Ang pagnilang nila ginapangayo nga bulig sa amon is to ensure na may mga tangke ang mga kabaranggayan kag sa mga schedules nila ready ang barangay na mag-receive. Naghatag naman sang commitment ang business sector sunod sa Iloilo City Local Economic Development and Investment Promotions Office sa pagkinot sang tubig. Ang mga different businesses have already adopted man sa mga rainwater harvesting. They use also rainwater and then they have also installed facilities nga ang use ng water is minimal lang. Ginpabaskog man sang syudad ang regulasyon sa mga commercial water dealers sa pagmonitor sang kadamuon sang groundwater extraction. Wala naman tuman yan apektuhan sang dry spell ang mga mangunguma sa syudad bangod temprano pa sila nga nagpananom kag nag-ani sang ila patubas. Wala kita yan naapektuhan sa agri-sector masyado as of now. And as of November, early man sila nga nagtanom na sang high value crops, meaning mga utan. Ang ini nga mga refilling station kag laundry sa Molo Iloilo City nagapanghanda naman sa epekto sang El Nino. Suno sa sekretarya sini, nakulbaan man sila sa posibilidad nga magsira ang ilang negosyo bangod wala na sila sang kuhaan sang supply sang tubig. Jert, kampanya sang Iloilo City LGU subong nga El Nino season amo ang Rise Against Drought ukon ang kabuhi, luwason, tubig tipigan kag Ilonggo proteksyonan ko sa diin may mga information kag education campaign nga patigayonon sa pagtudlo sa mga pamaagi sa pagpreserbar sang tubig sa tagsa kapanimalay. Jert? Madamo gid nga salamat sa update Kapuso Kim Salinas.